The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapangabuhi kita sa panahon nga makabig naton walay kapaturan. Kag nagatuga ini sang kahadlok sa kadamaan. Apang sa aton nga mga kaanakan sa Dios kag mga tumuluo ni Kristo Jesus. Makasarang kita sa pagpadayon nga may kasiguruhan kag paglaom. Gani pagigupod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanadungan sa pulong sang aton Ginoo kung paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kausayan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pedro sa ikaduhang sulat ni Pedro kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 5. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 5, tungod sinigid nga kabangdanan magtingwa sa pagdugang sa inyo pagtuo sang pagkahalangdon. Kag sa paghalangdon, idugang ang ihibalo. Ito nga kalantahon sang pagdayaw, a praise song. Kag sa pagkamatuod dining pulong bala nga hallelujah, nagikan ini siya sa lingwahe sang mga Hebrehanon. Kag ang botsilingon sini, praise ye the Lord. Ang botsilingon sina, dayawon ang aton nga Ginoo. Nga dayawon naton siya tungod sang iya nga pagka-Dios. Ang iya nga kaalam, ang iya pagkamatarong, ang iya nga pagkamakagagahom, kag bisan pa ang iya nga pagkamahigugmaon. Tanan-tanan nga yara sa iya. Takos sang aton pagdayaw, sang aton nga pagpasalamat, kag subong man sa aton nga pagsimba. Amo ini nga wala na sang iban pa nga mahimo ang tawo kundi ihalad niya ang iya nga pagdayaw sa aton nga Dios. Kun aton gid bala nga padaluman sang paguna-una kun ano ang Dios sa aton kabuhi, hindi kita makapugong kun hindi magdayaw, magsimba, magpasalamat sa iya. Amo ina nga may isa ka manugwali no nga ginpamangkot siya bala ano ang botsilingon sang pagsimba. What is worship? Kag amo ining iya nga definition. Worship is our response to the revelation of God. Kung sa aton pa ang pagsimba, amo inigali ang aton nga response, sabat, reaksyon sa kun ano ang mga butang nga ginpahayag sang Dios sa aton. So, ang aton na Ginoo, nagapahayag siya kung sino siya sa aton kabuhi, paagi sa iya nga mga tinuga, kag bisan pa paagi sa iya pulong. Kag kun aton gali ini nga may baluan kag matun-an, dapat gali nga mapasalamatan kag subong man masimba naton siya. Because the most appropriate thing, the most appropriate response that we can show to the revelation of God is worship, pagsimba. Amo niya kun aton nga lang taon, pasalamatan, dayawon, simbahon naton ang Ginoo tungod sa mga butang nga ginpahayag kag ginpahibalo niya sa imo kag sa akon. Ilabi na gid paagi sa iya bala ni pulong. May mga tinion nga nagapahayag man ang Ginoo paagi sa mga sirkumstansya, paagi sa mga katawhan, paagi sa iya nga mga binuhatan, pero ang pinaka labing importante gid nga pagpayag sang Ginoo sa imo kag sa akon paagi sa iya anak nga paagi sa balaan niya pulong na ibaluan naton kung sino siya. All creatures of our God and King.
Na magapadayon kita sa pagtuon kag sa pagpamalandong naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Sang tinalikdan nga adlaw ginsugdan naton ang bag-o naman nga topiko nga aton nga ginatun-an diri, walking courageously in a world of chaos. Ang nauna diri nga topiko, we need to be calm. Ang butsilingon sini nga sa panglakaton naton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kausayan kagamo, dapat gali nga may ara kita nga kalinong, makapahimuyong kita. Kay isa ina kabutang nga gintudlo sang Ginoo sa aton, hindi kita magimudos, hindi naton pagtugutan nga matublag kita sang kalibutan. Subo nga iya ina nga ginsaad sa imo kag sa akon sa 1 Kapitulo 14. Amo tong natun-an naton, no? Amo na nga para sa aton, that particular passage is a comfort to us in the midst of living in a world of chaos. Kag ang ikaduha diri aton ini nga tun-an kag diri sa ikadong Pedro Kapitulo 1. Kag ano ini? This is a challenge. Ano ini nga pagpangkat sa pagkabuhi nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga magamo. Kag ano ini? We need to be diligent. Dapat nga mangin maukod kita. Ambot silingon sinigali nga kun ikaw kag ako matutuod gid nga tumuluo. Ang aton gali iya nga pagpangabuhi, hindi gali niya ngati mapungko na lang kita, magpadikwatro kita, mag-krus imano kita, kag tapos magulat na lang kita kung saan o kita kuhaon sa Ginoo. Kung lang taon naton sa Biblia, may mga butang gali nga ikaw kag ako dapat naton himuon samtang nagahulat kita sa ikaduwa nga pagkari sang aton nga Ginoo. Kag sa paghimo naton sini, dapat magmangin maukod kita. Kag ti ang kamatuoran nga aton nga natun-an, nagsugod ini sa Kapitulo 1, versikulo 1 sang ikaduwang Pedro. Ti ano ini ang natun-an naton? Una gid diri nga aton nga nakita, the aim of diligence. Ano ang tinutuyo nga dapat kita magmangin maukod sa buraton nga gintugyan sa Ginoo sa imo kag sa akon, kag naibaluan naton sa nagligad nga ang kaluwasan nga ginhatag sa Ginoo sa imo kag sa akon ang tuyo sini, agod nga ikaw kag ako mangin manugbuhat kita sang maayong binuhatan. Efeso Kapitulo 2 halin sa versikulo 8 tubtob ini sa versikulo 10. So may buraton nga gintugyan ang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag nga kung aton diri nga usasaon, makita pagid naton ang kamatuoran. Ilabinigid sa Filipos Kapitulo 2 versikulo 12 kag 13. Kag diri naton makita kag masapuan ining ginatawag naton diri divine cooperative. Anong kamatuoran diri nga natun-an naton? Nga kung aton gali nga lang taon sa pulong sa Ginoo, isa ka butang nga masapuan naton, it is God who works in us both to will and to do for His good pleasure. On the other hand, diri man naton makita nga we should work out our salvation with fear and trembling. Diri naton makita kag masapuan ang ginatog naton diri divine cooperative, the sovereignty of God, and at the same time, the responsibility of man. Divine sovereignty, human responsibility. Anong kamatuoran diri nga makita naton? Ang isa ka tumuluo, kinanglanon niya maintindihan. He needs to work out what God has worked in Himself. So kung sa aton pa, dapat niya ipahayag ang butang nga ginpanghikot sang Ginoo sa iya nga kabuhi. Kung sa aton pa, may ara dra bahin ang Diyos
kag siya mismo ang gintunaan kag ang gingikanan sang aton kaluwasan. Sa piya kabahin, kung lantaw naton sa tawhanon nga aspeto, may ara kita katungdanan nga aton nga ipahayag ang kaluwasan nga panghikot niya sa imo nga kabuhi. That is called divine cooperative. Amo ning makita naton kag aton nga natun-an, and that is the aim, the purpose of diligence. Now, ikaduwa diri nga kamaturan nga makita naton, the access to diligence. Ano bud silingon sini? Ano ang paagi nga ikaw kag ako mangin maukod kita sa pag-alagad naton sa Ginoo, sa tunga sang kalibutan nga magamo kag wala sing kapaturan. Kung aton usisaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, diri naton makita nagambal di siya sa aton tungod sinigid nga kabangdanan magtingwa sa pagdugang sa inyo pagtuo sang pagkahalangdon, kag sa pagkahalangdon idugang ang ihibalo. Kag nagpalayon diri siya. Now, isa diri kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga magmangin maukod kita, magpaningwa kita. Anong paningwaan naton? Nga magtubo kita sa Ginoo. Paano? Paagi sa pagpangalagad. Kag paano ina? Of course, nagasugod ina sa ginatawag naton diri pagtuo. Kung lantaw naton gali, this is the starting point of our Christian life. Ano ina? Faith. Now, naibaluan naton nga ining pagtuo nga ginhambal diri sa Biblia sa aton, una gid, amo ini ang pagtuo sa kaluwasan. Amo ini ang ginatawag naton saving faith. Now, aton ina karon nga pagalantahon. Pero ambot na notaran ninyo, nakita ninyo ang kamatuuran nga masapuan naton sa sini nga dinalan sa kasulatan. Isa ka butang diri nga masapuan naton amo sini. Nagambal diri ang Biblia sa aton sa versikulo 5 tubtob 7 nga may idugang kita sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Nagapahayag ina sang aton nga pagtubo. Maidugang kita. Kag may ara dira mga ginatawag naton dira maayo nga mga kinaiya, virtues nga dapat naton idugang sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Sa piya kabahin, kung aton nga naton ang versikulo 2 nagambal diri Biblia sa aton ni King James Bible, grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord. Ambot na nataran ninyo, grace and peace are multiplied. That is in verse 2. On the other hand, there are things, virtues that we need to add in our Christian lives. Verse 5 to 7. May isa ka man nagwali nga amo ini ang iya observation. God does the multiplying and we Christians do the adding. Ano ba silingon sini? Divine cooperative. Nagaupod ini. Divine sovereignty and human responsibility. Not only in the area of our salvation, but also in the area of sanctification. Kung matutuod ini sa ginatawag naton kaluwasan, matutuod man ini sa aton pagpanglakaton bilang Kristohanon. Amo ini makita naton diri sa sininga dinalan sang kasulatan, divine cooperative. Kag kabay pa nga masapuan naton, kag aton gid bala maintindihan ang ini nga kamatuoran nga nagaupod ang ini nga butang diri ang ginatawag naton divine sovereignty and human responsibility. Now mabalik kita gamay sa sining pagtuo diri nga ginhambal
sa Biblia sa aton. Una gid kun aton nga lantawon, naibaluan naton nga ang ini nga pagtuo na baton naton. Amo ni ginambala sa aton diri. Kung madumduman niyo pa ang versikulo 1, Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them who have obtained like precious faith. Ano ba't silingon sini? Sa mga nakaagom sang kaangay kahamili nga pagtuo. Ikaw kag ako, nabato naton ang ini nga pagtuo. Now ining pulong bala diri gali nga baton o kon nakaagom. It implies that salvation is a gift. It simply means that we receive this gift by divine will. Kung sa aton pa, diri gali naton makita kag masapuan nga ang ini nga kaluwasan iyagid iniya sang Dios. Gikan ini sa Dios, kabubuton ini sang Dios nga ihatag sa imo kag sa akon. Amo na nga ang pulong gingamit diri, nakaagom kita. Nabaton naton ang ini nga pagtuo. So it refers to something not obtained by human effort, or sa ginambal diri sa isa ka komentary sa aton, based on personal worthiness, but issued from God's sovereign purpose. Bukatahom sa sinibalang kamatuoran niya makita naton. Kay kung baluan naton gili nga ginhatag ini sang Dios sa aton, hindi kita takos sini kag wala sing anuman nga butang nga nagtulod sa Ginoo nga maghatag sa imo kag sa akon kun hindi tungod sa iya nga gugma kag sang iya tinutuyo. Makapaubos kita sang aton kaugalingon, makapilo kita sang aton nga tuhod, kag makapasalamat kita sa Ginoo nga sa kadamo sa makatawhan sa sini kalibutan. Isa ikaw kag isa ako nga ginatagan sang aton nga Ginoo. And this will make us humble, thankful, and at the same time it will encourage us to what? To strive, to be diligent, to be motivated, to serve the God of gods, the Lord of lords, the King of kings. Kingaman, hindi kita takos, pero ginhatag ini sa aton. It was God who graciously willed it, to give it to us. Amo nga ko nato nilang taon, may mga tatlo lang ko diri ka mga dinalan nga gusto ipaathag pagid sa aton. Ang una diri, Galatians 3:14. Para mas maintindihan naton, balik kita gamay sa versikulo 13. Si Kristo nagtubo sa aton gikan sa pagpakamalaot sang kasuguan nga ginpakamalaot tungod sa aton, kay nasulat na pinakamalaot ang tagsa nga nabitay sa kahoy. Agod nga sa kay Kristo Jesus, ang pagpakamaayo ni Abraham magalambot sa mga hintil. Agod nga mabaton ta, ara naman ang pulong, mabaton ta ang saad sa Espiritu paagi sa pagtuo. So ining saad sa Espiritu, nabato naton ini. Wala ini sa imo, wala ini sa akon, ginhatag ini sa aton, amo ni nga nabato naton. Ari pagid ang isa, Efeso Kapitulo 1 versikulo 13. Sa tapos ninyo nabatian ang balita sang kamatuoran, ang maing balita na nungod sa inyo kaluwasan, nga nagsalig sa iya kamuman ginpatinan sang Espiritu nga ginsaad, nga amo ang patinga sang aton panublion, tungod nga naangko naton ini sa pagdayaw sang iya himaya. Now, ang ini nga dinalan sang kasulatan, makita naton nga nabaton naton ini nga butang. Wala ini sa aton, ginhatag sa aton, kag nyan nabaton naton ini. Ang katapusan diri, Filipos
Kapitulo 1, versikulo 29. Kay sa inyo natugot ini, nga tungod kay Kristo kamo hindi lamang magtuo sa iya, kundi man magantos tungod sa iya. Ang kamaturan diri nga makita naton ining pulong diri bala, natugot ini. Kung sa aton pa iya ini sang Dios, gintugutan kita sang Dios. Ang katahom nga kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga amo sini. Tanan-tanan kita takos nga magpaimpyerno, magantos sa linaw nga kalayo, tubtob sa katubtuban. Kay nga aman, nagtalikod kita sa Dios, nagsikway kita sa Dios, wala kita magtuo sa Dios. Tungod sang aton nga pagkamakasasala. Apang sa bugay niya, ginhatagan niya kita sang dako nga pribileyo, nga mangin umalambit, manugbaton sang sini nga maayo nga balita sang kalawasan. Gani kon lang taon naton sa pulong sa Ginoo, walay sapayan nga nagmando dira ang aton nga Dios nga magtuo sa maayo nga balita kag katungdanan ina sang tawo. Sa piyak kabahin kun lang taon naton ang Dios iya ikaw kag ako ginhatagan sang pagtuo, agod nga paagi sini maluwas kita. Anong ginambal diri sa Biblia sa aton? Roma kapitulo 12 versikulo 3. Kay paagi sa bugay nga ginhatag sa akon, nagasiling ako sa tagsa katawo nga yara sa inyo nga dili magunauna, sang iya ko galingon sing mataas pa sa dapat niya paghunaunaon, kundi magunauna sing butanan suno sa talaksan sang pagtuo nga ginbahin sang Dios sa tagsa ka tawo. Ini nga pagtuo ginbahin sang Dios, ginhatag ini sang Dios nga bugay sa imo kag sa akon katahom sa sina nga kamatuoran dira. May ari pagid isa na unang Korinto kapitulo 2 versikulo 5, nagambal din si Pablo. Agud nga ang inyo pagtuo hindi mapahamtang sa kaalam o kung sa kusog sang tawo, kundi sa gahom sang Dios. Iya gyapon sang Dios. Amo na nga ang ining manugwali katahom sang iya balang paglarawan diri sa aton. God's sovereignty and human responsibility form the essential elements of salvation. Only when the Holy Spirit awakens someone's dead soul in response to hearing or reading the gospel is saving faith initiated so the sinner can embrace redemption. Ang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Dios, amo ini ang paglarawan sa Biblia sang imo kag sang akon nga kaluwasan. Kag ang panugod sini amo ang pagtuo. Ini nga pagtuo nga yara sa imo kag sa akon, nabato naton ini sa aton Ginoo si Kristo, kay bahin ini sa imo kag sa akon kaluwasan. Ang dako diri nga kamaturan nga ginatudlo sa Biblia sa aton nga amo sini. Halin sa puno hasta sa punta ang aton kalawasan, iya sang aton Ginoo si Kristo. Kag dumdumon tano, hindi bala tanan-tanan gintugas ang Dios? Ano bala ang yara sa aton nga aton? Kay wala gid iya ini tanan-tanan sang aton nga Dios. Kag nga mahimo naton ini tanan-tanan kunyara kita nagapaidalom sa pagpanghikot sang balaan nga espiritu. Kay wala sing anuman nga ginabuhat ang unod ang tawo nga sa iya lamang kusog, kabakod, gahom kagaalam nga pwede mabaton sang Dios. Amo nang akon aton nga lang taon anong ginambal sang Biblia sa aton? Be filled with the Spirit. Si Corrie ten Boom ginpamangkot, ano ang
isa sa mga pinakaimportante gid nga mando nga para sa iya ginhambal sang Biblia kag iya nga sabat amo sini, be filled with the Spirit. Ginpamangkot siya nga muna para sa imo ang pinakaimportante kag nagkuha siya sa isa ka gloves. Nya ano ini? Isa ni ka gloves. May mahimo bala ang ini nga gloves? Wala gisa sang may mahimo. Apang sa tion nga ibutang ko siya sa ako niya kamot. Makahimo na siya sang pwede niya himuon. Tungod sa kamot nga amo ang kontrolar sang sina nga gloves. Nya amo man ini ang aton kabuhi bilang mga Kristohanon. Kinanglano naton ang balayang espiritu. Gloves kita. Ang balayang espiritu amo ng kamot. Mahimo naton ang tanan nga butang suno sa paggiya sa gahom kag sa bugay sambalaan nga espiritu. Kay nga aman dapat nga magkabuhi kita. Magpanglakaton kita sa balaan espiritu. Kay siya ang kahibalo magkontrolar sang aton kabuhi. Kag kun magapangabuhi kita upod sa espiritu, nyan may maya naton ang aton nga Ginoo. The access to diligence is our salvation. The faith that God has given us. Amo ini ang kamaturan nga aton subong gintunan sa pulong sa Dios. Sa liwat ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.